Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, sa 7 na bulan sang Marso, tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga aton arangkadahon para karon nga adlaw. Big time nga saka sa presyo sang gatong, aber ilargada naman. Uy, bisan kuno ang anak sang presidente nga si Sara, wala sang ideya kon sino nga kandidato sa pagka-presidente ang suportahon sang iya amay. Local campaign Marso 25 pati gayunon ay ginabulubanta masyado kainit nga mga isyo ang mabatian laban sini mga personal pamahog kag ang iban pakalain sa pariho nila nga mga kandidato. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sa Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:37 hugtanay paha mga konsumidor nagapanagiya sang pribado nga salakyan, jeepney driver, taxi kag iban pa tanan nga nagagamit sang gatong. Posible buwas naman mag-aarangka ang pinakataas nga pagpatong sang presyo sang gatong. Aba, 5 pesos kag 40 sentimos tubtob, 5 pesos kag 50 sentimos kada litro ang iibwal sang diesel. 3 pesos 40 sentimos tubtob, 3 pesos 50 sentimos sa gasolina. Porte na ini, hindi na maintindihan ang presyo. Sumaka naman 120 dolares per barrel ang presyo bangod sa padayon nga gumuntang sa tunga sang Russia kag Ukraine. Napulo na ni kasibana asod nga pagsaka sang presyo sang gatong. Kahapon upod sa pila naton ka mga kilala ang ginambalan amo ni mangin mabakal naman ang bisikleta, tricycle, di baterya nga tricycle nya amo lang anay na pahigad talang anay, habulan talang anay ang pila ka mga salakyan, labi na gid ang dalagko nga salakyan nga nagalamon sang gasolina kag diesel. Amo ina ang pila ka mga plano sa pila ka nagapanag-iya sa salakyan, ang iban luyag nila ibaligya na lang anay ang salakyan kay hindi na magwanta ang presyo sang gatong. Purte, no? Hindi lang amo ni. Abi nyo, ang gatong kung magsaka, hindi apektado ang tanan nga balaklon sa merkado. Pabilo ini siya. Sang pagsaka sang tanan nga balaklon. Bisan gani kamatis et sibuyas, masaka ini siya. Bantayin nyo bla. Kay maibwal ina sa merkado. Man amo ini siya ang ginatawag naton kon sa palupok papabilo bla. Pagsirit siya sini, delikado. Ang lupok sina dako. Amo na ang halit sang gatong. Balayaran sa kuryente,
balayran sa tubig, saka na tanan. Plus pa ang mga negosyo, kay bangod gagamit man sila kuryente, gagamit sila gatong, patungan malang nila na ang ilabaligya. Dira na bawion. Kung gabakal ikaw sang produkto nila 20 pesos, patungan man na inapulo para mag-30. Dira sila babawi. Ang perde, ang konsumidor nga among nagabakal sang produkto. Amo ina ang igo sang saka sang gatong tanan kita. Igo, wala dire sang ginapasin o imol kaman kag manggaran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik ako pagkatapos ini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon
Brian Morden, Akson Eric Magbanwa, kag Akson Marlon Genovea. Diri lang sa Akson Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang mga Action Radio Philippine Standard Time lasais 46. Malapit 2 bulan na lang. Eleksyones na. Ano ang preparasyon? Ang preparasyon kumplito. Ang ginahulat na lang ang endorsement ni Presidente Rodrigo Duterte sa kandidato sa pagka-presidente. Wala niya question ang Vice Presidente kaya anak kigapadalagan nga si Sara. Kahapon, ginpalayag sang iya anak nga tubtob subong, wala pa sila sang naistoryahan sang iya amay kung sino ang presidente nga pagasuportahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero siling sang PDP laban, kung pamatian ko kahapon ining si Energy Secretary Alfonso Cosebla, presidente sang PDP laban Cosipaksyon niya si Presidente Rodrigo Duterte mangin aktibo ina kag magkakampanya na sa masunod nga mga inadlaw. Ugaling ang kampanyahan niya sino si Sara lang kag ang pila ka mga kabinete nga iya ginpadalagan sa pagka-senador. Siling kahapon sa iya anak nga si Sara nya kung ano man ang mangin desisyon sa iya amay maga-endorso man ini sang pila ka mga kandidato o kon mangin neutral, respetuhon niya ang desisyon sang iya amay. Pero matunog ang huding-huding sa PDP laban Cosipaksyon. Pananglitan nga mag-endorse giman si Presidente Rodrigo Duterte, sila niya siguro daw hindi si Bongbong. Ang pananawa nila kung mag-endorse giman si Presidente Rodrigo Duterte, duha lang ang ginapalantaw sang PDP laban nga i-endorse ni Presidente Rodrigo Duterte. Sino ini? Si Isko Moreno kag si Ping Lacson. Balantayan ini, hindi pag i-endorse si Bongbong nga ang Vice Presidente anakya, dako ini nga isyo. Pag-abot sa tiyon kon mag-endorse giman sang lain nga kandidato si Presidente Rodrigo Duterte. Action Radio Philippine Standard Time lasais 48. Mabalik kami pagkatapos ini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon. Ang Radio Philippine Standard Time, lasay 55, ipaalinton ko lang sa inyo ang pila ka palayag sa mga negosyante sining palaabuton nga eleksyon kay may ara sila namutikan nga may ara ginagamit ang social media agod mag-issue personal kag binastos mga komento nga binastos na
nga hindi na high level. Niyang gabayad nga mga politiko para sa ila pirdi ini sila. Kaya mati gingamit mo, ginbayran mong isa nga ginpahambal mo nga binastos nga hindi bagay kung tani nga ihambal sa kanginan ang pila ka daw hindi manami pamatian. O galing niya ti bayad mo. Pero ini nga mga politiko may gintanyag sila. Nyak sumpred liog abi tandog sa radyo nga ang luyag namon nga mga negosyante ang isa ka kandidato nga dapat pilion dapat may performance, may mga proyekto, nagatingwa sang peace and order sa syudad Banwa kag probinsya, progreso sang syudad Banwa kag probinsya, pagpauntat sang illegal nga panahor kag illegal nga droga, pagpatahom kag pagpauswag sang turismo, kag katapusan nga ginpangabay hindi abusado sa poder. May ara ka mo sina nakita nga politiko, amo ina ang ginarekomendar sa negosyante nga dapat ino-no ninyo sa baluta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataforma di gobyerno.
Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson. Yung balita morning edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!